This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ipatawag sang sangguniang panlungsod ang Public Safety and Transportation Management Office o kon PSTMO, Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon Ltfrb, kag City Mayor's Office agud istoryahan ang may kaangtanan sa Local Public Transport Route Plan o kon Lptrp implementation sa Iloilo City. Ini ang ginpahayag ni Attorney Councilor Ramel Ytang, ang chairman sang Committee on Transportation sa Iloilo City Council. Sunod sa konsehal, hindi pag-differ sang konseho ang Lptrp implementation sa bylaw. Masulat ini sang position paper agud nga mapadasig sang Ltfrb ang pag-issue sang special permits para makabiyahe ang mga jeepney units. Dugang paniduron ginapatagman ang PSTMO, ang Ltfrb kag ang City Mayor's Office may kaangtanan sa implementation status sang Lptrp. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabanderang Alex Escalante. Nagabandera sa matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.